aga sa liwat. Magapong ko palihog. Thank you, Brother Ray. Na, na, kay Brother Ray, kay Bisan, pero may kami niga discussion, kagadibate. Okay lang, kaya no? Uh, Mugin na mga magulutod sa ginoo. Uh, kabay pa nga, mayo inyo pa matsyag subong. Medyo mainit, pero agwan tao na until nga makabalik kita or maka kita gali sa aton nga simbahan sa December 3. So bago ko malipat, <coughs> gali ang papel nga nakabutang dira ang inyong uh, gusto i-pledge, i-distribute ina karon, maybe sa nagligad na hatag na ina, pero ba iban wala pa bala. So ari lang diri i-distribute karon, butangan yung ngalan yo and then ibalik and then sa dason siguro ng mga sinimana i-collect nato ng aton nga mga pledges para maka kita sa aton anniversary. Okay. So, handa na sa pagpamati pulong sang Diyos. Amen, Abe? Okay. May pamangkot ko sa inyo. Does the Holy Spirit have a physical body? Para sa inyo, abi, ang balaan ng Espiritu, may ara siya lawas ng physical? Now, tunaan na sa sini at law. Ari kita sa giyapon sa aton nga theme sa sining October and November ginatawag nga stewardship in worship. So, gintugyan sang Diyos sa aton ang pagsimba sa iya. So, para magsimba kita sa iya, amunin gingamit naton nga acronym, among word nga stewards. I-review na sang makadali, kung na dumduman nyo pang aton nga mga topic sa mga nagliligad. Sa letter S, dapat ihatagta ang Sabbath day sa iya. Kay iya na sa iya. Letter T, amo ang tides, ang 10% sang aton ginansya, sang aton kinitaan, iya gina sang aton nga Dios. And then letter E, amo ang energy, no? Hindi naton paghatag sa iban ang aton nga kusog kundi sa aton ina nga Ginoo, sa nang aton top priority. Letter W, amo ang trabaho sang aton nga Ginoo, ikayuhon natin, gin gintugyan niya man ina sa aton. Letter A amo ang ability, mga abilidad. Mga ikasarang naton na dapat hindi na iya pagpagamit sa kalibutan kundi para na iya sa aton Ginoo nga madayaw siya sa aton nga mga abilidad. And then letter R amo ang resources. Ang aton nga kwarta ang kun anong may ara sa aton. And then Second to the last, among letter D, galingin ulo ko, ginbutang ko diri, dying body. Kabalo bala kamo nga ang aton nga lawas, mamalat yon. Gintugyan ini sang Diyos sa aton para i-manage naton para mag-abot ang tion nga mapatay ini. Mapuslan ini sang aton nga Diyos. Magamit naton sang insakto kag hindi mauyang, mausik ang aton mamalat yun nga lawas. Nabasa naman nato, na ito kaina ang aton nga text dito sa may Philippians nga siya ang maga ilis sang aton vile body that it may be fashioned like unto His glorious body. So, ang aton nga title subong, Ways in which we destroy our bodies. Tunaan na tun subong ang mga pamaagi kung sa diin ginaguba na ang aton nga lawas. So, ara na kita sa part 7 sang aton nga theme. Okay, ano ba ang mga ways nga maguba na ang ng aton nga lawas? May duwa lang gid ako ka punto. Number one, amu ining rebellion against God. Rebellion against God. Magamba ka ganit nga rebellion, it means unruly, unwilling to conform to authority. Kung ano ang ginagusto sang Dios nga ipatuman sa aton, nagarebilde kita ya. Hindi kita gusto kay sundon ang aton. No, bago kita magsugod mga muyo kita anay. Amay namon nga langit noon, we thank you Lord. Nga gintipon mo naman kami sa sining lugar mapamatian ng imo balaan nga pulong. And Lord, kabay pa ang imo nga pulong Ginoo mag-tudlo sa amon. Kung sa diin amo ini Ginoo ang pagkaon sa amon nga kalag. And Lord, kabay pa nga maging worthy kami sa pagbaton sini. Tinluoy ang amon tagipusoon pangunahuna nga mangin ready kami Ginoo sa pagbaton sa imo nga pulong. And then ma-correct ang amon kabuhi. Kabay pa, Lord, nga tanan-tanan kami, maintindihan na ang ng nga na ginhambal sa imong apulong. pulong. And, mangin blessing man kami, kag makatudlo man kami sa iban nga taho, kay ini gin tudlo man namon sa amon kaugalingon. Ini gina na salig namon sa ngala ni Jesus. Amen. So, ways in which we destroy our own body. Number one, rebellion against God. Nga uh, rebellion against God. Basihan naton si Adam in Genesis chapter 2. Siling diri sang Ginoo, the Lord God commanded the man, saying, Of every tree of the garden, thou mayest freely eat. Imaginan niyo bala, sa kadamu, damo dahamo, sang gintuga sang Dios, nga prutas siling sa ginoo, tanan pwede niyo makaon. And then siling niya, But the tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it. For in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. Isa lang ang ginbawal sang Dios sa tao. Isa lang ang kasuguan sang Dios nga hindi pagkaunon ang tree of the knowledge of good and evil. Tanan pwede makaon. Ti sa kadamu damo sang pwede mo makaon, siguro hindi mo guro maubos. Tilaw ang tanan-tanan, bag mo ang ginabawal nga prutas. Ano ang nabalaan nyo nga mga prutas? Anong paborito nyo? Apple? Ano pagid? Bayabas? Grapes? Doon mo man na <laughs> Eh, Ay, <laughs> ano pagid? Star apple? Damo, damo. Chico? Bugnay? Ano pagid? Saging? Ano pagid? Sandiya? Lumpia? Alumpia? <laughs> hindi niya gali prutas. Oh. Damo, damo. Lumboy kung ano dira. Pwede mo makaon eh. Pero isa lang ginbawal sa'ng Diyos. Tree of the knowledge of good and evil. Pero kung ano itong ginbawal sa'ng ginoo, amugit to ya ang ginkaon, sang duha. Hindi inaabala rebellion sa aton nga Ginoo. Rebellion gid kiti isa lang to kabilog amo to ya ang gin suupak nila nga mando sang Dios. Verse number 6. And when the woman saw that the tree was good for food. Now ini nga ini nga ini nga Panag-on, ginatawag nga age of innocence. Unsa diin, inusinti, si Adan, kag si iba, gahubla sila, pero do sa wala lang kunuabi. <laughs> Wahay mo to si Adan, pa wala lang, no? <laughs> inusinti ko na mo. Walang tawabi kung inusinti. When the woman saw that the tree was good for food, sa so nakita niya, ininga kahoy, ba wala na may kaunon? O something may nabalaan man siya? and that it was pleasant to the eyes. Bawdo na nami, how? Nami ilang taon. And a tree to be desired to make one wise. Ini phrase di ryo? Do, do may something ba Do may plano ang babae? Di ba la? Baw ini nga prutas do makapaalam sa ako. Ano Ano niyang alam? O something may gina plano siya. So she took of the fruit thereof and did eat and gave also unto her husband with her and he did it Nagkaon sila ng duwa. So long story short, anong natabo? Nagrebelde sila sa aton nga Diyos. Kay kun ano to ang kasuguan sang Diyos ginsupak nila. Nagrebelde sila ya nagdisobey sila nga balaan naman nila ginhambalan sila sa Dios sigurado gid mapatay kamo so ano ang nagakos aton nga lawas nga magguba if we rebel against god ano ang natabo sa ila sa nagrebel day sila sa mando sang Dios Romans 5:12 wherefore as by one man sin entered into the world. Nagsulod ang sala, pagi sa pagsupak, pagrebuild nila, and death by sin. Ang kamatayon nagsulod, paagi sa sala. Kag ang kamatayon naglaton sa tanan ng mga tao, kay ang tanan ng mga tao nakasala. So you see, every time we rebel against God, ginahalitan ta ang aton ng lawas. Ang word ng rebellion, general term, ina, kung ano ina ang ginamando sang Dios ka ginasupak na ito, ginatawag ina nga rebellion sa aton ng Diyos. So what are the sins that makes us rebel against God? Now, specific na ito abe. Kuha na example sa Bible. The Sodom and Gomorrah. Ano ay hanang ilagin himo digto? Remember nga may duha ka angel nga nagkadto digto sa Sodom and Gomorrah para sugaton sila kag ipaguha sa syudad sini nga Sodom. Anong ginhimo sa mga tao? Anong ginhimo sa mga lalaki? ginpalibutan nila ang balay nilat, Lot, kaginpangita nila ang duha ka anghel kag abi nila duha ka lalaki, mga anghel gali. Ang mga anghel kung tulukon mo, pwede mo sila masalaan nga tao, lalaki. Siling nila pagwaan nyo ang duha ka lalaki para maexperyensyahan sila namon. Siling nilat, hindi lang sila pagmitiri, Ari ang akon ng mga kabataan pag gusto ka mo sa ila. So, understood nga ang kabuhin nilat kagang iya nga mga kabataan, daw nagparihos naman sa ginaubra sa taga Sodom. So, sa malipot nga istorya, naguha ang iya pamilya paagi sa mga anghel sa sininga syudad, kagang iya nga asawa nagbalikid, naging haligi nga asin, pero sila yan ang kaluwas. Pero ang bilog na siyudad sang Sodom and Gomorrah, tunaw. Ginpaulanan sang Dios sang kalayo kagasupre. 2 Peter 2 verse 6, And turning the cities of Sodom and Gomorrah into ashes, condemned them with an overthrow, making them an example unto those that after should live ungodly but sa lingon ang ilang pagpangabuhi dito, hindi Diyos nun. Wicked klase nga pagpangabuhi. So ano to klase nga pagpangabuhi or sala ang ila ginahimo? Sa inyo, ano be? It's homosexuality. Homosexuality will destroy your body. Kung lantawon ni sa the book of Romans chapter 1, isa-isahan nyo dara bala. Kaya ginsuguran sina nga topic, sina nga context is idolatry. Di ba lang mga taho, nagasimba sa Dios Dios, nagasimba sila sa daw Dios Dios nga sapat ang iitsura, and change the image of the incorruptible God sa image kaangay sa mga tao nga corruptible. Di ba lang? mga reptile. And then, verse number 26, matingala ka nga ginsugpon ni Apostle Paul ang homosexuality. Nga Because homosexuality is the highest form of idolatry. Nga aman, ang tao, kung magsimba sa Dios diyos makig ang Diyos sa iya. Kaya't wala siya ginasimba. Pero ang kagrabe sining homosexuality, ginatudloan niya ang tao nga wala na gidya sang Dios nga simbahon. Tikon wala ka sang Dios nga simbahon, sino ang imo nga Dios? Imo kau galingon. Kung basahon mo di, hindi sila gusto nga i-retain ang Dios sa ilang ahuna-huna. Hindi sila gusto magpanumdom parte sa Dios. That's idolatry ang imo nga kaugalingon ginapaka Dios mo and amo ining result sang highest form of idolatry silingi diri this cause sa kainit sang Dios God gave them up unto vile affection siling sang Ginoo oh, grabe na gid kamo a sige kay amo na gusto niyo agusto ka mo gin give up sila sang Dios Natamara ng Dios magsaway sa ila For even their women did change the natural use into that which is against nature. Ang mga babae, hindi na normal, lain ang ilang gusto. Verse 27, And likewise also the men, mga lalaki, leaving the natural use of the woman, hindi na sila gusto sa babae, burn in their lust one toward another. Men with men, working that which is unseemly. Dalaki sa lalaki, nagahimo sila sang hindi insakto. And receiving in themselves, siling kag makabaton sila sa ila kaugalingon that recompense, anong word nga recompense? Balos. Recompense of their error which was meet. Inang nagahimo sini may special guide nga butang na ihatag ang Dios sa ila nga ginahimo. And no wonder pinasahi ang ila nga masakit. Pinasahi ang ila nga libog sa ulo. Because amo inang pinaka highest form of idolatry. Nang question, kung ang Sodom and Gomorrah, gintunaw niya. Bangod sa ginatawag na homosexuality. And God, if God can destroy the whole city, He cannot destroy your body? Kung maguba sa Diyos ang bilog na syudad sa sadto nga sala, hindi ya balang maguba ang isa ni mo kalawas? Masarangan sa Diyos gubaon. Lantawan niyo ang another example sa 1 Corinthians chapter 5 church at Corinth. Verse number one. It is reported commonly that there is fornication among you, and such fornication as is not so much as named among the Gentiles. Now, ining mga tumulo o sa Corinth, nagbato na ni sila sa ginoo, considered sila nga Christian. And then, ginasaway sila ni Paul nga may ara-dira sang nagahimo sang fornication sa inyo. Ari ang lain that one should have his father's wife. Amun kalala ang ilang nga fornication ang asawa sang iyang nga tatay ginmitiran niya man. And then sila ni Paul, and ye are puffed up nagpahambog pa kamo. Nagpadayaw pa kamo sang inyo ginhimo. And have not rather mourned, wala ka mo yan naghinulsol, wala ka mo naghibi, that he that hath done this deed might be taken away from among you. You see, may aras ang rules na ginhatag si Paul para sa church. Ng mga nagahimo sini dapat hindi nyo na niupod. To deliver such an one and two Satan para ano? For the destruction of the flesh. Ano ang bali Paul inang mga naghimo sini itugyan yun na sila kay Satanas para magguba ng ilang lawas. that the spirit may be saved in the day of the Lord Jesus. Iya kalag, ya spirito, luwas. Pero ang lawas siya nga nagahimo sini nga sala, gubaon sang Dios. So, nantawan niyo ba lang ginahambal sang pulong sang Dios kun ano ni ka sakit? Maybe hindi ko kilala ang inyo nga kabuhi, but kinanglan ko ni iwali sa inyo because kun hindi ko ni pagwali ang aton nga church maguba sa sininga mga bagay. Pangita ka mo sang simbahan nga nagawali sang kamatuuran nga ginahambal sang pulong sang Dios. Siguro may ara man. Pero diri nga church iwalita kung kun ano ang ginahambal sang putli nga pulong sang Dios. Hindi ko gusto magpastor sa isa ka simbahan nga ginapasugtan ta ang mga tinunto kag mga ginahimo naton. Nga man ini nga simbahan, simbahan ini sang Dios hindi ko magpastor sa Sininga Church kung hindi ni simbahan sang Diyos akong ginapastoran. So, mapili kita whether mangin kaupod kita sa simbahan sang Diyos o kung sundon na aton gusto kag maghalin kita sa sining simbahan sang aton ginoo. Amo malang nakasimple. Pero hambal diriyas pulong sang Diyos ang mga nagahimo sini tugyan yun na kay satanas para mag-uba ng ilang uh, lawas. Although bata sila sa Gino, at save sila. Kabalo ka mo, may uh, friend ako bala, or isa ka maninoy. May office mate siyang uh, teacher. Dito sa may John B. Lacson. niya, ang cellphone nga ginahatag niya sa bata niya, pero may gaguba. And then, ginkwa, yagin pa kayo, oya. Ambal ni Sir, ambal bali abe, kung anong diferensya, gilang tao yan. Gilang tao yung history? about damo, damo, isang porn sites na pinasunod. Ang bali ya, ma'am, nga agaguba sa cellphone mo, damo, damo, virus. Kagang virus, nagalin sa mga porn sites. Pila katuig bata mo? Pila to ganing katuig? Do grade 5? Grade 5? Gigalalain ang maestra. Tapos ginsugid niya sa banaya. Banaya siman. Tapos pag sugid niya sa bananya, abiya banaya. Siling sa banaya. Anong ginalantaw ya? Bahi kon laki. <laughs> Ilaki bata mo? Pagambal sa asawa, babahi. Ay, salamat, babahi. Balaan ko, ang bata ko lalaki. Hindi pa ipasa. Hindi ko kita na bidiri subong. Ano, guwasang simbahan ta? simbahan na balas ang aton nga Dios kon amo sini. Amo gani nga ginluwas kita sang Dios kay ginhugasan niya ta sang iya hamili nga dugo. Di bala? For we are his workmanship created in Christ Jesus unto good works which God hath before ordained that we should walk in them. Mga buhi kita ya sa insakto. Verse number 6, Your glorying is not good, saling ni Paul. Ang inyong pagpabugal, hindi sa inyakto. Know ye not that a little leaven leaveneth the whole lump. Wala kamong kabalo, nga gamay lang na, nga yeast, ginapahabok niya ang bilog, nga tinapay. It means makaapikto ina sa tagsa-tagsa ka mga tumulo. So, fornication and adultery will destroy your body. Gubaon ginaniyaya ang imong nga lawas. Nang tawa bala. Oh, sorry wala ko ni ginisla naman, nalipat naman ko. I think Corinthians ini, verse 15. Know ye not that your bodies are the members of Christ? Nga sang Dios ang lawas sa nagahimo fornication and adultery? Because ang atong ngalawas, mimbro na ni Kristo. Shall I then take the members of Christ and make them the members of an harlot? God forbid. Hindi gusto ang Diyos. What? Know ye not that He which is joined to an harlot is one body? For two saith He shall be one flesh. Di ba lagi nang bali na sa may Genesis? Verse 18, Flee fornication, every sin that a man doeth is without the body. Sila niya, tanan nga sala, nga ginahimu sang tao, sagwa sa lawas niya. Nakasala siya. But he that committeth fornication, sinneth against his own body. Gina, himuan niya sala, ang iyang nga lawas. Verse 19 nga ah. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? So every time galing na ginahimo tani, ginahimo tani sa aton nga lawas, kag ang aton nga ginoo, nagapangakig, kay iyaman inilawas. Ginbakal bakalya ini isang iyang nga kabuhi. First Corinthians 3:16. Know ye not that ye are the temple of God, and that the spirit of God dwelleth in you. Templo ini sang Dios kag nagaistar ang Dios sa aton nga lawas. Imagina niyo bala kung ang Dios nagaistar sa sining nga lawas kag nagahimu kita sa mga malain ano ay hanang balat yagon sang aton nga Dios. Lantawan ni bilang nga picture ko nang isa ka tawo naga duruga. Kag iyang lawas iya ni Kristo. Daw parihos lang nga ginahalitan mo si Kristo. Imagina bala upod ka mo ni nanay mo. Mo higtanay ka mo hawak. Kundiin ka makadto to man siya. Amo ning Holy Spirit eh. Gaupod ni, gaistar ni sa aton. Kung anong imuon takita ya. Daw karon Maghimo kita malain. Kay ta ang nanay ta or tatay ta. Samtang gahimo kita malain, ara na nanay ta ga pangasubo. Ara na tatay ta nakakita sa aton sala. Pero kita na enjoy kita ya sa sala. Ano yun na? Ayhan ang balatsyagon siya na. Amuin ang ginabatsyag, sang aton nga Dios. That's why sila nga diri, ah sorry. If any man defile the temple of God, him shall God destroy. Sila sang Dios ati ginahalitan mo lawas ko, ati ako na lang magaguba sang lawas mo para mauntatan mo na. For the temple of God is holy, which temple ye are. That is kon kung Kristohanon kita, kaginagamit kita sa Diyos, mabatsyagan ka gina nga. Every time makahimu kita sa la, ang Holy Spirit nagapangasubo. He grieves. He is quenched sa aton ginahimo ng mga malain. And we become unfruitful and powerless. Ina ba lang do, do wala lang do kaluya sa aton, hindi kita magamit sa aton nga ginoo, because we know na ginapasubuan ta ang aton nga ginoo. Pero lang tawa nyo bala kung inchak aton nga heart, tinlo aton nga kabuhi, though kanami man sa aton nga pagpangabuhi kag pagpangalagad. Di bila? When hearts are pure, life is always beautiful. Pero kung hindi na tinlo ang aton nga heart, at ito ma do magalom ang aton nga kabuhi. Lantawa ko na nung ni Jesus parte diri Mark chapter 9, verse 43. And if thy hand offend thee, cut it off. No, may ara sini nga Kristuano nagahambal nga literal gina. kun Kung makasala imo kamot, utdon mo, no? Akon siguro ginutod ni sang Ginoo kay kabalo ang Dios gadamo ni nga salahimoon niya. Siling ni Jesus utdana. It is better for thee to enter into life maimed than having two hands to go into hell, into the fire that never shall be quenched. So, agreement ko kung gusto mo literal, pwede gid. Pero ano diri nga lesson makuha naton? Nga siling ni Jesus, kung ang kamot mo man lang makahimo sang sala, utda na lang na. So, yadribot sa lingon nga kung amo man lang na makapasala sa imo kwa, na lang na. So, magpili ka. O doon mo kamot mo, nga hindi ka makasala. O kung hindi ka. Hindi ka kasunod sa ginoo. Kun, digto ka sa impyerno. Pili ka. Ginapakita siyang Diyos kung ano kabugat sang sala. At ang aton ginahimo. Kaginapapilay yata kung ano ang pilion naton. Siling pag again. If thy foot offend thee, cut it off. It is better for thee to enter in enter halt into life than having two feet to be cast into hell into the fire that never shall be quenched. So mapili kita kay amoning kondisyon sang aton Ginoo. Sino diri pilion mo? And if thine eye offend thee, pluck it out. It is better for thee to enter into the kingdom of God with one eye than having two eyes to be cast into hellfire. <clears throat> But Butsulingon, kulang tawon mo si Jesus, hindi yagidya gusto. Nang iningalawas na ton, gamiton ta sa pagpakasala. Amo na ganing hambal niya, tipat yun ko na lang eh. Gubaon ko na lang lawas mo. Kiti ang baligani, utda niyo, utda, utda, utda. Okay? Kung hindi ka pagayti, gubon ko lawas mo para hindi ka nalang makasala. So, better, panumdo natin kung sino gaguba sa aton nga lawas. Number two, rejection of the life offered. <clears throat> Paano tama halitan ng aton nga lawas? Kung gina-reject naton ang kabuhi nga gina-offer sang Dios sa aton. Magambal gani nga rejection, it means the act of refusing to accept or consider. Ina bala tanyagan na kita sang Dios, pero hindi tayaton. Hindi tayaton gusto sang iya ginahatag. Basahon ko ni ana yung verse sa may Titus 1 verse 2. Gusto ko magpaminsar kamo kung ano gining iyang abot silingon. Titus 1.2, In hope of eternal life, which God that cannot lie, promised before the world began. Okay. Ang kabuhi ko noong walay katapusan, ginpromesa sang Diyos, bago pa, magsugod ang kalibutan. So, di ba lang sa may Garden of Eden, may duha ka pinaka-importante nga kahoy? Ano to gani ang isa? Okay, the tree of knowledge of good and evil. And ang isa, amo ang tree of life. Importante, ini sila katama. Okay. So, sila yung isang Bible, kung kaunon mo ang tree of life, ano gani no? may kabuhi ikaw nga walay katapusan so si Adan kag si Iba pag gusto kaon pwede nila makaon ng tree of life or hindi pwede anong hindi pwede kaonon kuno ang balsang Ginoo oh. the tree of the knowledge of good and evil kay kun makaon mo ni sigurado mapatay ikaw pero kun makaon nilang tree of life kun mabasa niyo nami man siya tulukon manamit man siya yung nga wala nila kaon pero tani ginkao nila, mabuhi sila sing walay katapusan. Hindi ayhan han amune ang ginbutang sang Dios digto kay nangako na saya nga may paglaom sa kabuhi nga walay katapusan bag upa magsugod ang kalibutan. So may ara argument nga ti pastor ginbutang sang Dios ang ano ang tree of life wala to silinga uh, arak na ng Tree of Life tapos nagimo siya sa kalibutan. So, paano magsugod ang kalibutan kung wala si Adan kag si iba? Siyempre, ginunay itong kahoy. Di ba? Kag-ulihi ang taho. Di ba? La? Kay ika-anom ng adlaw, intugay ang taho. So, dito nagsugod ang kalibutan. Kay ano manipulos ang Tree of Life kag Tree of the Knowledge kung wala taho. Di ba? La? Sino na makaon? Okay. So, <laughs> peace, peace. Okay. So, kinangla ni Adan kag ni Iba mamili. Kaya nagpumisan ang Dios nga may eternal life na before the world began. And I believe, amo ang tree of life. Na kung makaon nila, may eternal life na sila. Galing, ining duha, kaya na nag sila sa Dios. Ginkaon nila, ang tree of the knowledge of good and evil, nga ginambal sang Diyos, sigurado mapatay ka mo. And gin reject nila ang pwede kaunon nga kahoy nga makahatag kabuhi. ng kabuhi nga walay katapusan, amo ang tree of life. So sa malipot nga istorya, kay ginpili ni nila ang isa, tigin kuha na sang Diyos. Ginkuha na ni sang Diyos. And tanan-tanan kita, nang inkaangay sa aton ginikanan si Adan kag si Iba nga makasasala man. Pero subong, way back 2,000 years ago, ang aton nga Diyos nataho sa sining kalibutan. And then sa iya pagkataho, nang abudlay siya kaangay isang taho nga normal. Hasta digto sa cross, nagpalansang siya para tagaan niya kita sing kabuhi nga walay katapusan. Siling the race ang John 14.6 I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. So, ang tao nga wala pa relasyon sa Diyos, mahalitan niya ang iyang alawas kung hindi iya pagbatunon ang ginatanyag sang Diyos sa iya nga kabuhi. Kabalo bala ka mo ang life nga word diri sa John 14:6 sa Greek ginatawag na Zoe. Zoe, it means absolute fullness of life, life real and genuine, life active and vigorous, life devoted to God. Lain diri nga life ang ara kay Jesus. Kaya ang tao kung mapatay siya, makadto siya sa impirno, may kabuhi man siya. Pero hindi kaangay sini nga kabuhi nga absolute fullness of life, kundi kabuhi sa impirno nga magaantos sa walay katapusan. That's different. So ang life ang ginahatag ni Jesus, real life, genuine, absolute fullness of life. Lantawon tabala ang three Greek words for life in the New Testament. May tatlo. I, ang number one, amo ang bios. Greek word na siya, ha? Ang meaning sang bios, physical life. That's why may word kita nga, biology. Physical life, ina. Second, amo ang puse. It means soul or life. Imo kalag. And number three, amo ang zoe. It means abundant life nga halin sa aton ginoo nga ihatagi sa aton. Example naton ang Luke 8.14 And that which fell among the thorns are they which when they have heard go forth and are choked with cares and riches and pleasures of this physical life. Bayos, and bring to no fruit to perfection. Hindi man pwede nga pleasures of this abundant life. Di ba la? Physical life ginayang iabot si Amo nang iya Greek word sang life sa Luke 8.14, bios. Diri naman sa Pusey, Matthew 16.25, Whosoever will save his life, it means soul, shall lose it. And whosoever will lose his Life, his soul, for my sake, shall find it. So, saan ito? gidsa. John 1.4 In him was Zoe, abundant life. Sa lingdari ni, ah, ni John, kay Jesus was abundant life. Sa iya lang makita ang abundant life hindi niyo mala na may anina, na, nga makita niyo lang gid ang kabuhi nga abundant only sa kay Jesus Christ. And the abundant life was the light of men. So, ara lang gid niya kay Jesus. Hindi mo na makita sa iban. Maybe ang kalibutan maka-offer sa physical life, pero hindi sila maka-offer sa abundant life nga ginahatag sa aton ginong Heso Kristo. So kita subong, daw ginapabalik kita sa may Garden of Eden sa pagpili kung sino aton pilion. Ang tree of the knowledge of good and evil o kung ang tree of life subong nga mo si Jesus Christ na makahatag kabuhi na walay katapusan. Kung wala ka relasyon kay Jesus, wala mo pa sa'ya mapili, wala mo pa sa'ya mabaton. Sino ay han ang mo sa sininga duha? of the knowledge ukon the Lord Jesus Christ. Christ means the only one, Jesus means God my savior and Lord means master. Master sang imo nga kabuhi. Siling ni Jesus sa may John 12:48. He that rejecteth me, siya nga nagsikway sa akon, kag wala iya ginbato ng akon nga mga pulong, hath one that judgeth him. The word that I have spoken, the same shall judge him in the last day. So, wala gidiyas ang pamaagi sa isang isa kataho nga makabaton sa kabuhi nga walay katapusan kung hindi iya pagbatunon ang persona ni Jesus Christ. In fact, mahalitan niya pa ang iya kabuhi, padulong ini sa kamatayon. So, balik kita sa aton nga topic, ways in which we destroy our bodies. Number one, rebellion against God. nag ikaw sa gusto sang Dios. And then number two, amo ang rejection of the life offered. before our dying body deteriorates, let the Holy Spirit within us indwell and operate. Mga muyo kita. Amay namon nga balaan, we thank you, Lord, sang pulong ni mo nga nagtudlo sa amon. Kabay pa ginoo, bago mag-deteriorate ang amon nga lawas, nga mamalat yun. Kabay pa ginoo, nakadesisyon kami na ihatag ininamon sa imo. Kay padulong malang inigyapon sa kamatayon. Kanugon ginoo, ang amon nglawas lawas. Na kung gamiton malang namon ginoo sa mga pag guba sini sa iban nga mga tao. gamiton namon ginoo sa mga sari-sari namon nga mga gusto nga makahalit ginoo sa imong nga templo. Buligi kami Lord ng ini ngalawas mas sanctify namon kay gintugyan mo ini sa amon. Buligi kami Ginoo nga mas surrender ini namon sa imo. Kag mapagamit namon ini Ginoo sa imo tubtob makasarang pa kami Ginoo magalagad sa imo. And Lord, we pray nga halungan mo man amon nga lawas because we promise to you nga kun may kusog kami kag may ara kami Ginoo sa ikasarang ibalik ini namon Ginoo sa pagpangalagad sa imo. Ining amon nga pangamuyo sa ngalan ni Jesus nga amon manuluwas. Amen.